komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:03. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Sa liwat may nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw Sabado na kita, katapusan na nga Sabado sa bulan sang Setyembre. Aksyon Hotline! September 26, 2020 kita nga presentation. Liwat na naman nga magapangalagad kita tubtob sa taknang alas 9:15 karon nga aga. Aksyon Hotline! How do you do? Kumusta ka mo mga suki namon nga matagpalamati sa kahanginan? Ang mga nagamonitor via on-air amuman sa online. Mabatian kita pagi sa Facebook Live, sa Aksyon Radio Bacolod kagamuman sa YouTube. Ang importante nga mayara ka lang sa available nga internet connection. Aksyon Hotline! Bisan diin ka man nga bahin sang kalibutan, pwede ka na makamonitor diri sa aton nga pagpangalagad. No? I-search lang palihog, Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline! Ang tanan nga mga public affairs program, lakip na ang mga matahom nga drama. Inyo mabatian no? Sa online. Amo na subong ang isa sang mga trending kag padayon nga nagauswag ang advance sang technology puwerte. Aksyon Hotline! Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sini nga pagpangaragad sa countdown ta antes ang mga pambukas naton nga mabalita kag informasyon karon nga aga. Aksyon Hotline!
90 días ang nabilin antes ang adlaw sa Pasko kag 97 kadlaw nabilin bag-o naton abi-abihon ang pagsulod sang tuig 2021. Action Hotline. Sa aton mga kaaksyon bansi liwat nga panamyaw sa inyo na malipayon nga Paskwa bisan way unod ang bulsa importante maayo ang kondisyon sang aton ikaayong lawas. Action Hotline. Kaya ikayong lawas kuno labi pa ni sa pinakamalahalon nga perlas. Amo nang tandaan tagida bisan pigado basta wala ga masakit happy na kita. Happy ng bilog nga pamilya, importante hindi ka malatnan sang COVID. Action Hotline. Ano madalag ko nga mabalita nga aton tutukan karon nga agad diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline. Action Hotline. 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Balikan naton karon si Ma'am Pasita Tero pero unahon kuliwat ang patrol in a short while man mayara sang ipanghatag nga ayuda ang gobyerno lokal diri sa Bacolod City. Amo pa nang gusto ko karon gid nga kuhaon sa kay Madam Pasita Tero kung ano exactly ini nga bulig nga igatan-ay sang lokal nga panguluhan diri sa Bacolod. Kabalo ka subong nga panyempo sa liwat nga pagpaidalom sa Bacolod sa MACQ, grabe gid subong ang gina-experiensya nga kapigaduhon. Action Hotline. Ang tao basta subong magkabati sang ayuda halin sa food packs pakadto sa cash tanan luyag makabaton. Action Hotline. Pero lain siniho kay karon nga aga wala ginalauman sang DSSD nga magginotok dira sa NGC. Action Hotline. Ano gid bala ang sistema? Sino gid bala ang dapat makabaton sining ayuda? Paano i-classify kag paano ini ipanagtag kag akomodahon sang taga DSSD? Action Kay Hotline. siling ko basi naman si Madam Pasita Tero naman amoy ang hanusan diri sang publiko sang tawo nga naglilinya da aga pa. Anong kwaon nila? Pag-intindi ko una, numero. Action Hotline. Oh, tinga ang iban nga daw wala man niya malakip kag daw hindi man included nga mangin beneficiaryo sini nga program ara man na nagkaladto. Siyempre, may nagpahibalo. Action Hotline. Ano inigin coordinate sa barangay? Anong natabo nga sistema diri? Hibaloon tay na dugay-dugay pero i-check ko in a short while si Action Alvin Grava. Man ang ginpadala ni Action Alvin nga situationer wala gidlang madugay dira sa NGC damo gihapon sang nagahulat nagaangan-angan nga basi pamanang madayon ang pagpanagtag sang numero. Action Hotline. Ginawa ko no kapaninguha sang pulis da eksplikar nga magalalin sila kay ging cancel ay ara man nga gyapon ang tawod hindi magalin. Action Hotline. Ano pagid ang aton talakayan karon nga aga? Maki-update man kita sa isa ka nagluntad nga hostage taking kagabi dira sa area sang Victorias. Ano ang latest sini natapos na tong krisis? Action Hotline. Grabe man to kay ting isa ka bata ang una niya nga gin hostage ang iya Iloy. Na wala man lang kuno nag-insendiya na ito, na way masawan ang sudan. Pero ang problema kay nagpinalupok sang armas, gintayaan pa ang iya Iloy. Action Hotline. Ano bala ang historya sa likod sa sining insidente? Nano ang ginhimong aksyon sang kapulisan natapos na bala ang problema? Action Hotline. Diri sa Bacolod City, speaking of COVID-19, ang Barangay Singkang sa top 20 barangay sa Bacolod nagpanguna sa may pinakamadamo nga kaso sang COVID. Action Hotline. Nagligad kundi Barangay Takuling, this time
ara sa barangay Singkang ang may pinagkadamo nga na-record. Action Hotline. Kag update kita sining ginahulat gihapon tagamuning ginaistoryahan ang plano sang city nga dayunon gid ang pagpatigayon sang swab testing. Ang tawag actually is poll testing nga ang pag-intindi ko random ang himuon nga pag-swab test sa mga nagabaligya. No, ining mga vendor sa 3 kamadalag ko nga merkado. Action Hotline. Tikon random sinong pilion diri sang EOC. Sino ang ipaidalom? Ang pagklaro sang EOC nga magapartisipar after sang swab test, pabalik man lang baligya sila. Pero kung ikaw dira nagabaligya bilang vendor sa 3 ka merkado, hindi ka magpartisipar, hindi ka pagtugutan nga magbukas sang imo negosyo. Action Hotline. Baldae, kung inali nga paninguha kasubong kay Wyman Income, tikon magdesisyon ang EOC, magdesisyon diri ang lokal nga panguluhan sa Bacolod, kaya hindi kaya pasigyon sa imo operation, tingwa mo, gutom. Action Hotline. Kung hindi ka magpa-swab test, wala ka man income. Kaya hindi ka man kabaligya na o hindi ka man pagtugutan. Action Hotline. Pagkaroon nato ni na magka-aksyon kag madetali sinabantayan sa padayon ng pagpangaragad sang inyo palatuntunan aksyon hotline. Patrol reports. Unahon ko si Aksyon Alvin Graba. Ginbalikan namon dira ang NGC. Kumusta? May mga tawo pang nagaulat na? Anong kabalo ka? Basta may huring-huring, basta gani nga may nagaduhol istorya nga siling hindi ka mo magpauli kay basi karon managtag numero di wadan gid ka mo. Action Hotline. Kumusta ang sitwasyon? Let's have Aksyon Alvin Graba, direkta sa NGC. Aksyon Alvin. Na art ang sitwasyon karon diri sa area sang NGC still nagapabilin nga madamo aksyon na art ang mga nagatinar sa gihapon, no, nagalaom nga makakuha sa gihapon sang mga numero kay ang initial information nagikan kay Ma'am Pasita Pero nga 100 ka mga persona ang matagaan karon sang numero ugaling kay ginpostpone bagon sa pagdansa sang mga tawo sa kagina aksyon na art and even sa karon may na lang karon aksyon art may mga 3/4 siguro ang nabuhin nga number sa mga tawo as compared sa kagina sang kagahon nga hindi ato magnubo sa 2,000 ka mga tawo. 2,000 kay nasa aga mga 2,000. Yes sir. Ti kung magsiling ka 2,000 din ni sila nag-standby ara sa likod sang NGC o kon dira mismo sa atubang sang NGC nga lapit sa fountain nila da. Aksyon na art sa likod mismo sa NGC. Kung kita mo, may iba yung mga drop-off, may mga parking area sa NGC, may basketball court, even ang soccer football field. Diri na pahamtang aksyon na art ang mga tao kagina sa pagkadamo. Subong niya nagaganhagan as compared, no, kagina. Pero again, sang ginasulita, more or less mga 3/4 siguro ang nabuhin. Sa mga numero, still damo sa gihapon, no? Nga mga tao sa karon ang ari diri nagalaong nga makakuha man sa mga numbers pero sa piyak sining gin-mentionar na o kung gin-alunsyar na ni Ma'am Pasita Pero nga temporaryo gin-untat ang paghatag sa numero. Now, ang sitwasyon niya... So, bali, subong, ang matabo ng aktibidad niya supposedly, panagdaga na yung numero kang hindi pa ni ang ayuda nga cash. Yes, sir. Okay. Panagdaga na ipagidlamang sang numero because number 1 diri, kung mahatagan sila sang numero, let's say 100. Ining 100 day subject na ni for interview. And matapos nga i-interview action na art, let's say kung ang subong adlaw mahatag sila sang number, ma-entertain sila by Monday ang ining 100 for them nga ma-interview para naman kung makapasar mata mga angkon o kung maka ambit-abi sang ayuda nagikan man sa siyudad sang Bacolod. Okay. Si Sir
nagkagina mga nanong oras ka pa diri. Nagulo ko yung abot man. Oo, pero may kapasar na inform na against ka for the meantime ang pagpapahat. May buhok balo, mamangkot ko barangay na din sir. Barangay Hospitalia. Ano yung nabalaan niya nga nagkadto na siya? Barbero ka. Kamagyan ng sunart. Action Alvin pa man kuta sabi nga nagkadto na siya, sino nag-inform sa iya? Kag nanong gina-expectan niya da? Oo sir, sino nag-inform sa imo nga makadto ka gida diri sir? Nabatihan ko lang sa mga iban nga mga bodo, mga grupo. Uy, Pagapon lang ko, pagapon ka lang nakapati. Anong obra mo, sir? Barbero Section Art. Sino itong ngalan niya? Ngalan tagali, sir? Marlo. Oo, si Marlo Action Art. Ikaw, tay? Barbero, ha? Sige. Driver, ha? Driver ka. Sino nag-inform sa imo nga makadto ka di subong adlaw? Nga aling sa barangay man mismo dito sa amon para may singkang barangay singkang. Sino to sa barangay nila nagpabalo siya? May ayuda. Uy, Sino sa inyo barangay nagpabalo sa imo, sir? tupad balay guro eh. Tupad balay nyo lang? Oo, tupad balay nyo lang. Ajus. Ikaw, sir, taga-singkang ka man, sir? Upod ka mo? Upod sila. Ano obra mo, sir? Driver ka man. Driver ni sila sa ano man? Tricycle? Tricycle. Airport. Jeep. Jeep gidya? Okay. Jeep pa sa... Oo, sino nag-inform sa imo, sir? Ligat siyang Webes. Ari kami di. Kaya baltaan mo na yung panghatag ko numero para sa ayuda. Okay. Webes, ay kami nakuha. Ay, balila, Sabado na ko na, pinagbalik ng Sabado di. Balik kami Sabado, subukay mong gapon. Ano? Okay, way mangyapon. Di subong ya, way mangyapon. Pamakon mo ya. Action Alvin, paano mo i-accommodate na isa kagatos ang target mong hatagan sa numero ang nag-abot niya, 2,000? Oo, kagina na Action Art, sobra kitiya kagina sa pagkadamo. Ang litrato mo ya, kung ang tawon ko ganito, hindi lang niya 2,000, mau 40 kadamo to. Oo. Tapos, ang pulis doon na budlayan pa mag-control sa ila nga i-regulate agon masunod ang social distancing. Oo, hindi kaarapal ang Police Action Art. Okay. Kagina nga ma-regulate ang social distancing. Okay. Actually, kagina Action Art, bisan sa aton video live, makitaan ba lang why gito ya social distancing kagina. Kaya pangod nga, das ka na imo, iya nga makakuha lang sang number. Kagina, kunti ang alagyan diri sa likod mismo sang NGC, amuli ang pinaka-alagyan diri mahatag kuntani sang numero galing kay subong sini aksyon na art why na wala na dayon bangod man sa pwersa sang tawo. Again, action art ang na-schedule subong adlaw. Okay. Kaya in fact nga nagkadto diri drivers, vendors, magluwas sa vendors may ara man ng mga construction workers, barbero kag iban pa. Nga nagkari kag nagalaom mga matagaan man sang ayuda. Kag para ini nga numero kung makapasar matagaan sang ayuda aksyon na art. Subong sini. Pero klarohon ta, way pa man subong gindeklara kung ano ning ayuda nga yatag sila no? Yes, Cash bala ini, food packs bala ini, way pagyapon no? Matag na action art kay Ma'am Pasitatero kumbala financial. Wala da si Ma'am Pasit, sino dang nagakontrol sang crowd da? Ang pulis sa gihapon aksyon na art. Pero ang may pulis sa Atubang, may araman pulis diri sa kilid. Pero ang pulis action art ang kalabanan ara diri sa babaw. Sa babaw man sa building. Sa building. Ara mismo sulod sa building ang mga pulis gatamod ni sa mga tawo ni. Yes sir. Oo, gatamod sa mga tawo. Pero subong ya iban ang mga tawo diri iya. Ari man diri kay Lucky Bayi, wala sang pili diri. Action art may mga babae man gani diri. Si ma'am, anong obra ta ma'am? So anong obra mo? Sulod balay. Ha? Sulod balay. Sulod balay. Sa sulod ka lang sa balay, nga nagkari ka di, sino nag-inform nga makadto ka di? May ano ko sir, may transaction ko para isapon nga ano. Wala. Sunog Hindi. niya mo, makasto sa hapon nga, ano bala sa sunog kaw. Mangayo ka ayuda. Ayuda ko, wala ka nagabot, dugay na. Kaya ang ginagayoan niya kuliwas ng hapon na form na ipaste. Okay. Sa pa duman subong? Hindi ka mo man tao, abri man ang Jesus na subong.
Abre Mangguno, Action Art. Ang Lain na yang NGC. iyayagali Lain na destinasyon. Masulod na Oo. siya tani sa NGC, ya. O sa opisina, da. Nagpalakpakan ng mga Ay. tao. Nga, Oo. nakita ka na? Oo. Si Sir. Sir, nga anong latest? Nagpalakpakan ka mo? Di ko sa kuno sa barangay ko naman kami ma-meeting sa kuno karon sapon. So, why did you pala sa galay na? Why matabo. So, pala matabo diri karon, sir. Ano matabo di karon? Ipabalo sa inyo. Barangay. Alas 8:21, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan ta si Aksyon Alvin Graba na utod ang iya sining signal. Action Hotline. Paano ni man nga ang duway maorganisa maayo, no? Kay Aksyon Alvin, Yes, Action Art. sino nagambal sa ila kay basi karon nabatian na man lang kag may public address system da nga may nagambal abi nga amo ning matabo pula uli kamo anay. Oh, ano na? Amo to, ang public address system. Megaphone. Megaphone. Oo. Sino nagambal sa megaphone abi? Ari, Action Art, pamatayan ta si Sir. Kaya nga aton diri, running lang ang aton sining FB Live pa sinaubusan bala kagina. Oh. Oo. Sige lang, si Sir. Ara na. Ikaw na kamayan sa natin sa hotel. Pakikipan pa lang natin si Sticker ng sa kabaho. Pamanol na mo barangay na dapat tapos na meeting sa akon. Kaya kung sila sa barangay na nakakot kung cancel ka na. Salamat kirating ka. Salamat kirating nyo. May sitiyata na lang. Ikaroon na kangap na din. Huwag na din kwakon. Okay. Sa barangay na lang kung kung anong namitingan nila kung tapon. Tanang tawa na sa may makakuha tubong tanang cancel yung tubong tanang. Ang pumakenta ko na lang. Ang pinatibig makakuha ng tubong. Sa barangay na lang ako makoordinig. Kaya tapos meeting karon tapon makoordinig sila sa barangay nyo. Sa barangay na lang ako sa Loris makoordinig. Action Art, advice na to, no? Sa isa ka personal, pang-katulad ko sino rin nag-advise niya. Sir, oo. Sir, thank you, Kit. Sa Action Radio, so ang pinaka-latest, sir? Actually, kinta-cancel subong kanan sa ngamon ang sanggit sang disipti itumod ng kadamo sang tao. Ang advice niya, ma-meeting pa sila sa babaw. Pagka tapos na meeting, i-post lang nila sa barangay pabalo ng mga barangay captain kung sino lang ang mga tao ang ihatag nila. Uy. So, karon sa hapon, may balon Action Art. No? Sir, first time ka ganito, sir? Yun sa admin sang Poso. Si sa Junjun, puso. amo siya ang admin sang Poso. Sir Junjun, thank you, sir, no? Mayo na lang ni kay Kabila. Pero tigitiya ka damo Kabila. Oo, kag kun Gani nga damo-damo ginatao ni White na may Pila- tungod nga damo-damo hindi makomodar pas Sus. mayo pa barangay tanan lang ang tanan nga sila advice ng disentry. So, panipay man na. Oo. Okay. Action Art, si Junjun. Aha. Kanay Action Art kay daw. Nagsaka ka daw? Oo, nagsaka. Ara na si ABC sa linya? Negative Action Hindi, Action Alvin kay Lee hold on sang linya mo black kay Ari standby sa PAC si Councilor Lidiglis Gonzales ang Liga ng mga Barangay President diri sa Bacolod City Action Hotline. para pangunsiho magkita siya. Online sa hotline. Good morning, Councilor. Si Action Art diri sa Action Hotline sa Action Radio Bacolod. Kumusta ka na, ma'am? Good morning, Action Art. Good morning sa tanan na taga-Action Radio, kag sa tanan na listeners. Salamat. Okay, kids, Action Art. Antes ko kadtuan ang imo lugar nga daw nagpangaduha liwat gyapon sa latest nga naggagwa nga record kon cases of COVID-19. Ma'am, i-check ko lang sa imo ay ini ba lang mga panagtaganay ni siyang ayuda sa DSD, although hindi ni under sa imo, pero may mga taga-takuling man nga nagkalaladtutong nga naghulat sa NGC, mga driver kuno sila kag nagahulat nga magkapangayo ayuda. May ideya kasi ni ma'am? Actually, Action Art, nabalaan ko lang sang nagkadto ko sa NGC, kada mo tao, then nagkadto ko sa DSSD. Nag-query ko kay Madam Paset, pero ato na DSSD head, Okay. department head, nang hambal niya, muna siya may financial assistance,
sa dose ng mga remedyo general. But ang part sa barangay is to issue certification, no? So tigo amo man na level kami Action Art. So, nga ang iban butang balon nga nagkaladto da basi why ni sila certification nga nakabati kagin sugiran lang nga nagdulugok to. Wala lang ko idea, Action Art, no? So, base kay wala man kami ginambala na makampaign o ma-inform sa amo na pumuluyo, wala get any instruction. Nag-clarify lang ko kay nakibot kami ng amo ng mga barangay halls pagid nagdamo tawag pa nga certification. Uy. So, na-clarify namon kung ano na certification ng amo na ihatag. Sa liga pa na mangkot ang mga kapitan kung ano na. So, in-inform ko man sa ila na mahatag lang certification as proof na driver sila, manicurista sila, o kung ano sila na klase na sector na belong. Okay, so butang balon, way galing mabalaan ni kung pila ning ipahatag sila, ma'am, no? Kay kamo ganigin hambalan malang nga ma-issue sa certification? Wala, good ko idea, Action Art. Sorry, I cannot answer. Yes, ma'am, no problem, I understand. Okay, balikan na namon si Ma'am Pasita karon. By the way, isa gid lang nga ka point antes ko balikan si Action Alvin. Second, ang imo barangay sa kadamon sa cases sa COVID, daw isa ni ka masubo-subo nga balita der aliwat sa barangay mo? Yes, so Action Art, no? So, ang ginhambal ng ligad, ang common source ng carriers, ang common source of contamination sa sini na output, no? O sa 14 days na forecast, 14 days na report na ginhatag sang Emergency Operation Center, every day man ko da, no? So, based na siya sa mga close contact na to, no? So, most of them, household members ang isa ka index case, no? So, di amo na siya ganit na contact trace, closely, aggressive, dagit ang contact tracing, kag ang testing na to, so, di amo na nagkakadamo nga to na close contact. Okay. So, kung increase na pagid ang campaign about isolation at home, mas mayo pagid Action Art. Sige. Ma'am, inibala sa ayuda ni kay ang instruction to i-post naman sa barangay, tapos kamo naghala ka may magin pang issue ang mga kapitan nga certification, siling ko basing ending bala sini kamo pa mabasulan? Yes, correct. Action Art, no? So, amo ng mga query sa mga barangay. Actually, hambal ni Ma'am Paset, wala ginagi sa barangay para hindi na matabo ang payo sa SAP. No? So, doon nalipay man kami gani. At least, wala kami kaso na matabo sini, no? Wala kaso. So, wala man kami maging permahan na ini document. Okay. Wala man meeting na maging patawag. So, siguro wala man kami accountability para sa dra na part. Galing kay ting iban nga way kay insidis nga hindi kina-issuean kami ang certification ni Kap nga way kami madalada. Amo na blati pero siling ko part galing na sang serbisyo nyo eh. Anyway, Councilor, salamat gid sa time ang ginatag mo karon nga ga. Thank you, Action Art. May nga gagid. Action Hotline. Ayo si Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Liz Gonzales. Balikan ko si Action Alvin Graba sa diyan eh. Now, ang hambal to ni John kay inasampuso, oy dumiga singgit agapon may gamaoy Action Alvin. Yes, Action Art, gina-question man gani nila. Dismayado Action Art ang iban diri ka mga kababainhan. And ano na sila ya inang dismayado siling mo mga babaye? O babae naman eh, vendors ka ma'am? Oo, nagalibod lang ko. Bali may bata man ko isa, kaso gimbiling ko lang gani sa nanay ko kay para makalibod ko baligya. Tapos siyempre ako obra nga sa paglibod-libod ko, ginadula ko man ang huya ko. Pag mag-vendors ko nga gabaligya ko, ang iba hindi kid man magbakal kay wala sila kwarta ti maluoy ka mo. Paano siniya kay sir sino nagpakadto sa imo subong adlaw nga makadto ka diri sa NGC? Kagapon nagadala ang libod ko dito ko nagapit sa barangay. So nagkuha ko sang certification nga nang may gin-interview man sa akon may nag-interview nga makadto ko no aga pa diri sa NGC. Agahan pa. No, kay balik naman ka mas barangay na naman. Kaso siyempre gaano kami kapanigurado kami nagdugay ko nga ginaisip ko nga maglagot naman kami sa barangay kasi wala naman bala kag diri naman sa NGC kung pila lang katao kuno mo 100 lang katao ang makaabot.
Amo na siya. Si Gano, man ko nga siling ko, mabalik na lang ko sa pagbaligya. Kaso, syempre, do ikaw man madulaan. Paglaong kayang iban, wala gid na yung kwarta mo. Nadan ta gani, ma'am? Si Roslyn Renela. Diri ko, nang May bali na lang action, ko ang Alvin? committee sa- Yes, Action Art. Why man sa idea kung ano ang batunon niya? Kag pila ning batunon niya kung may aragin man? Anong batunon ninyo? Ang hambal Manila ko no, sa mga drivers ko no, 5,000. Sa isa amon ko no, Ay. kay kagapo, nabatian ko 2,000. Sa isa ako no, okay man lang na basta may batunon lang ko. May batunon lang kami. Amo na galing nga nagdugok sila, Ako dakay. nga, ang nanay ko kag bata, nga ang siya ko nga ginaistaran, may ibulig man ko. So, Action Art, naman na nagdugok, di. Oo. Kung Tining kagkita imo kon magatag ayuda 5,000 sa driver. Dako na na. Sa driver. Sa driver yan, 5,000. Driver ka, sir? Driver ka, sir, May mga sa Sa Action Radio. may mga sa tanan. Ako si Jerry Francisco. Driver ko ti isa nakabulan nga standby ta. Ako sa ambal nila, nasa Sabado ko no, mga hatag ko no. Sa para sa driver nga tag 5,000. Sino ni nga nilang naminya? Nakambal sa imo. Ang dire sa kwangit, ang kwangit yo, ang pangatag sa mga papilis para sa Papilis? Oo. Nagbalik kami di. Kay silingin ako no, mga tag ini nga adlaw sa Sabado. Bayari na kami di. Si amo nang ambal naman nila nga sa barangay naman ko no. Na kung panutan ni sa barangay sa Lunes ko no. Kung ara naman ti may isa nakabulan niya tambay ta. Paano sa biyahe mo, sir? Di ka biyahe, anong ruta? Ari ko sa shopping, sa Sakay Lines ko. Sa Sakay Lines. Sakay Lines, okay. Sakay Lines Action na Arts, no? So, amo ni Action na Arts si... Pamangkot ta siya bikon pilangin mo no sa iyang ihatag ko no. Sir Jerry, pila ang ginmulo sa imong ihatag? 5,000 ko no, muning ambalanay sa yasan driver sa jeepney driver, KOG. Okay. Pero sir, let's say kung gabiyahe ka pa sa karon, especially ining libre sakay? Wala gi ko madala sina. Why gid isa gi kabulan ni sambay ko subong niya. Ay abaw. Why gid siya na dala sa libre sakay? Oo, mulam na ta para makaon ta ko na. Ara ulam na kay Action Alvin no. Oo, why gid ta may mo sini mo gani nga ti gina pa rin ila kwan kapang kaway. Nga malakat ko no kay sa barangay na. Te? Kaya ano, mabalik naman ta sa barangay. Di yun na ayan sa barangay na. Sa barangay, pakadto di. Barangay. Oo, balik naman sa barangay. Pamangkot mo karon. Amo na lang babangkot to kung piyo na sa barangay na ining Lunes. Lunes naman. Oo. Ajus. Wala action na art, no? Action na din kay ina si Ma'am Pasit na interview niyo no, na-explicar niya kung ano ning financial assistance. I-replay ta na i-prepare biyado kay hindi siya malabot karon nga aga eh. Sige, Action Alvin, subong damo pa da sila gyapon. Adaw tod siya. Sige, Action Alvin, graba ang ino nabatian. May pila ka mga driver kag remedyo general mga vendors nga da no kay kakabaton sila kuno information nga muna. Sino nagpalaptas man? Ay sadya ni kag hindi ba ni pwede nga tag-utaguon mo? Kay may makaibalogin niya nga may ginatag ang city since nga ini siya para sa napiktuan sang MECQ mo. Hotline. Hindi man pwede pilion mo ni kay kung gutom man ang tupad balay mo kag makaibalo, mareklamo gilang na inyo pariyo malang estado sa mga buhi na mo ni nga wag yung madala. Action Alvin. Yes, sir. Amo na action arte gin-informan sila, may iban nag-inform ng mga upod man nila nga drivers. Okay. May iban niya nga mga tupad nila balay nag-inform. Iban nga mga contendera gin-informan ng mga vendors. So, galing kasi amon man initial information. But anyway, action na art. Ang sitwasyon di nga nag-amat-abat na puli, no? Ako na mo nagpatigin man sila sa ginambal to ni John kay ina nga mapauli na lang. Oo, yes, action na art nagpati na. Kay kagina pag sugot ay pagka sa aton sila Facebook live to action art it's no pa one man bala. But anyway, nag-amat-amat na sila. Ini ako Action Alvin, gapatigig ko nga ini dako naman ni nga palamungol sa kapitan mo. Oo. I mean, ang kapitan ni kututon ng kapitan sa lugar yada, sa ilatag sa kabarangay. Pamangkuto naman ng kapitan na kap na nun eh. Oo, gani. Na, oo. may gambal, sino to? Ang patrol sa ilang megaphone. Si ang patrol. Social distancing action na art.
social distancing ang tao nga daan sa buni, gutom na da. Ay, oo. Oo. Grabe, Action Art. Kung makitan mo to kagina ang sitwasyon, kung tini health protocol ang ginahambalan, wala gito na natuman Action Art. Okay. Ang tinaga nga health protocol. Nagamat-amat kita karon pang lakaton kay kagina. Maupod ka sila? Sa pihak naman ta malakat, no? Okay. Sa pihak, sa pakantos daan imong baligyaan. Dito sa pihak? Oh, okay. Dito tayo, kay Mayo to, no? Gahulat ang ato niyang, ang ato na apat guma. Ate, sige. Taga-monitor siya aksyonal, ni kadtuan ni kada. Yes, Action Art. So, Sige, Action Alvin, salamat kid. Yes, Action Art. With Action nanikiraw ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa Action Tupukalot. Action Radio. Action Hotline. Sa katulad sining na-experiensya ng tao during the time nga may ara sang panagtaganay halin sa SAP nga nangin isyu, damo ang mga barangay officials nga ginareklamo permis ang tao nga daw ginapili lang ang ginahatagan sa ngayuda. Action Hotline. Tiyang tao nga ginagutom, bisan ano pang risgo ang pamangkot kundi may ara kita at even scheme sa mga HQP, hindi mo na makontrol ang tao, bisan pamatyag kung iba ni gani, way negro HQP, nagtinguha ni makapanglaktod, makalikaw sa checkpoint, ako na magakadto na sa NGC. Action Hotline. Ti kadamo na sang eksperyensya tadi sa Bacolod, nga basta gani katulad sini, basta mayara sang bulig, katulad sang ayuda pinansyal nga ihatag mo sa pigado kag nawad-an sang trabaho nga nagakinahanglan sang financial assistance, dapat may sistema nga ipatuman. Action Hotline. Ano nga sistema? Ina dapat ginexplikar. Kabalogid ko nga may kabudlayan giniya si Ma'am Pasetero, especially kung hindi tanan nga tawo sa Bacolod nga apektado sining sitwasyon kag implementasyon sa munisipyo, hindi mo mahatagan ayuda. Action Hotline. Believe you me, sa sining nga sitwasyon nga sa kadamuon, linibo ang pigado halin sa remedyo general, pagkadto sa driver, pagkadto sa manuglibod o mga vendors, kag iban pa nga sektor nga luyag man makaagom sang bulig gikan sa gobyerno. Hindi mo ni mabasol nga magkadto na sila agod magpangayo sang ayuda. Action Hotline. Di pamangkot paano tasulbaron ni? Ariyo si Mampasit kay nang interview, ara na yado, para mabatian tagil bala, nano exactly kag ano ni siya nga programa. Halin bala ini sa national government, iyalam la sa lokal, ari kay na earlier, ang palayag ni Mampasita Tero sang DSSD. Sa linya naton sumong si DSSD Head Pasita Tero sang siyudad sa Bacolod para mataganda ini. Ma'am Pasit, good morning. Morning sa inyo tanan, may aga. Yes, ma'am, si Action Boy Durane, ano? Ma'am, Hi, good morning, Action Boy. nakabalo ka na, ma'am, nga may mga tao tusubong sa NGC nga kuan ko no, may ginahatag ng bersi ila para sa ayuda nga ihatag kuno sa ila. Nagdalilaan nga barangay halin, ma'am? No, nag-umpisa kami ni Halin sa Lunes, no? So, nag-cater kami pag 100 kada adlaw. It's supposed to be ang para sa Lunes kag sa Martes, ihatag manamon kung damo gid man ang tao. Pero kay the way it goes, salin kay nalas 4, ang iban dito na gani nagtulog na hindi na ma-control sa ating mga kapulisan. So, ang desisyon nila, hindi, i-cancel na lang ang pagatagay. Ano ang ginapanghatag sini, ma'am, sa subong adlaw? Bilang ginapanghatag sila? Actually, interviewon pa na sila, no? Itagaan kita sa DSWD sang pundo para magbulig sa aton ng mga pumuluyo na natuktuhan sila ECQ, no? So, ang among priority tani na mga transport sector naton. Okay. Kadang ibang nadulaan na isang obra, no? Like ang mga entertainers naton, musicians, mga
wala na bila nag-function subong nga mga restaurant, mga ilang mga waiter, nga amo na no ti sa kadamo kali nga mga naapektuhan, hindi na makontrol kung sila magakuha sang ilang pag-interview namon bala, hindi na sila makontrol. So, ang ato nga budget na naman ang ginatag pang DSWD, ano namon tani nga ang ining mga priority amo ning unahon namon. So, ganun tayo nagtabo-subong, tanan na lang gusto mangayo. Hindi na namon na iya makontrol mag-amo sila. Bigla. Gani man, no? Pwede dapat, ma'am, na kwantas ni mo na-anticipate ini, nga ti basta tinagtaganay, kabalo ka naman sa tao, basta tinagtaganay, makuha gina niya, mangayo gina. Kaya mo na, galibog bang ganang ulo ko, kahit siyempre, while we want to maintain health protocols, social distancing and everything, here comes the government gusto magbulog ng sa mga tao para nga ma-met Manila bisa ng basic needs nila. Pero hindi mo gid niya ma-editar nga may amon nga matabo, no? So that's why kung mag-amo man lang sini nga ma-at-stake man lang ang ilang health, we'd rather postpone na lang and mangita kita paagi sa tiya ano pagid, no? Na mahatagan sila. Amo na ang porsyon kay inasong interview ni Action Boy Duran. Now, sa taga DSWD Balatani, ang DSWD man ginpasa malang nila sa DSSD kay tingin natagan may pondo nga gin tugyan sa DSSD nga sila ang may mga interviews pagali ni. Abi kuya kapag abot to piyo na kung may certification ka, nga mo na imuobra, why pagalini ka siguro doon naksunedin, ka-interviewon ka pa. Tiabi ko may record na tato nagligad, hindi bala sa sapto, ang ginimo nila nagligad aksonedin, nga ginalista na pati member ka isang pamilya mo. May mga data kag information na, kundi is dilani nga kakulang sa personnel nila, believe you me, makaluluoy gidi si Ma'am Pasita Tero kay siya niyang basulon katawo. Tuod na daw. Sa sining nga sitwasyon, hinali mayara sang sektor or mga tawo nga hindi kabaton sang ayuda, wala sila sang una nga basulon basi si Ma'am Pasita Tero. Ang lain sila kay hindi manisala gini Ma'am Pasita Tero. No? Ang instruction ginasunod niya man lang, amo na nga may mga ginahimo pa sila karon nga pag-interview. Tikod pero kung amo ning uncontrollable, kaya ang tawo, isa ina, ka-indikasyon, ngang pagdugok, pagkanto sang tawo dito sa NGC, patimaan ina, nga damo sang bakulod doon, kag mga nawad-an sang trabaho nga nagakinahanglan sambulig sang gobyerno. Ti sa kadamuon sa linibo, pilagid bala ang ma-qualify diri. Agod nga ang iban hindi man maglaom kag basi kon mabilin sila iya sa tugon-tugon na lang. Amo na kinanglan iplastar ini may sistema paintindiyon ang tao mang panila. Pilagid exactly kag paano ini nga programa para nga ang tawo hindi mag-usik sang tiyempo, hindi magrisgo sang iya sini nga kabuhi. Bisan buyan mo na da subong sang tawo nga positibong result sa COVID test, nasob sa bla. Bisan ipaibalo mo na yung positive da, kumo nga ginagutom, managilot ng yapon kay sini nga bala na ni. Bala na ni, importante kabaton ko ayuda. So kabay pa sa mga city officials na to, itingwaan tani nga balikan karon eh. Kaya nga ton diri, magambal ka gani nga bulig, financial assistance, bisan sino dira iyang nga ginagutom, kag nagkinanglan sa bulig, magkadto ginada, no kag mangayo. Pero ti dapat ginplastar ini sa insakto nga perspektibo. Nga ina balang may mapaintindi,
ang initinudloan ay ni, pag-abot ni karon sa barangay, tumamangkot sila, Kap! Kanon eh! Saan mo yatag sa amon? Ang lain sila ba si Kapitan naman ang walwalo nila? Dan, pilagid exactly ang bakulod noon nga nagakinanglan nag-qualify nga magkabaton sa bulig ang dapat nga hatagan sini. Ang kwalipikado, no? Kag sino bala ang hindi pwede madala. Basta tao ginagutom, budlayan kagid sa ila magpasunod sa mga ginapatuman nga regulasyon. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Sanligan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negrosanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran mabakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karon kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na ngay saan ang mga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalaknan malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalanggan
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Action Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Saan ang mga kalintangan, responsable ang pagbalita, kagaya na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Action Radio, bakolod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw na hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Pumuluyo sang Dakbanwa. Now, try ginaton nga mabalikan si Ma'am Pasita Tero para maklaruhan tagid kung ano ini nga programa. And number 2, pila ang target sini nga beneficiaryo. Number 3, may bilin pa. Kay kung ako maglantaw daw first come, first serve basis ini siya mo. Tingiban to nagdinaguso to ya. Ang lain kay nabatian ng lasta ingod balay nila yang iban ginpabalo lang sila kundi nagkadto man to why gid ya gali sila direkta kabalo pa kung ano gani ang ila mabaton nga benepisyo amo ning kadelikado no kapin pagid kon nabatian mo lang bala nga ginduho lang sa imo why ka man nagka-insindi kadto ka to kundi tanawa na kundi naginutok to online sa hotline balikan ta kay kainan na initial naman na interview na Action Boy Duran but joining us this morning is no less than DSSD Head, Ma'am Pasita Tero on the line. Ma'am, pasensya gid sa disturbo liwat sa imo. Good morning si Action Art. Good morning, Action Art. Sige lang, okay lang na Action Art. So, para makabalo man ang iban ng mga tao. Ari, para sa tanan nga nagapalamati na atensyon ka mo, no? Number 1, ma'am, ano ini nga programa kag paano ini ang sistema? Kay kaina to halos kalabanan niya ang nagpabalo gali si ilang ingod balay lang nabatian lang blas lingko mo ginanglain sa hindi kagid gin inform ko nano ini kag tell us ano gid ini nga sa isang program nga ginahatag sang DSWD pagi sa inyo. Okay. This is a regular program sang DSWD. Just like kung mangayo kablabulig sa medical mo, burial, transportation, somewhat amo ina siya, no? Ang ginatawag namon nga aid to individual in crisis situation. Pero this is more particular on the COVID-related na mga problema. No? Okay. So that's why ang certification nagasiling I am a carpenter and my work was nag-untat. Okay. Temporarily suspended due to COVID-19. Somewhat amo na ang mga certification nga gusto namon ibatunon kay amo ning ang purpose ang imi nga financial assistance. Now, knowing nga gamay man lang ni nga kwarta, okay, ginatag for Bacolod City, nag-meeting kami with the sectors kag ang amon nga mga admin officer naton sa NGC, ang aton mga sectoral groups, no, ang aton nga mga head po sa NGC. Okay. Nag-meeting ni kami with some sectors. Kag
nagambal kami sinugid bala ang tagaan kasi ni kay kadamay lang man nga kantidad hindi ni katutok sa tanan. Yes. Okay. So nagambal sila. Okay, number 1 transport group kay wala sila gid sa biyahe. Okay. Ikadua, atong mga musicians and artists nga linsang March wala na sila ubra. Correct. Tungod na close na ang tanan nga mga entertainment centers naton. Ikatatlo, ining aton nga mga masahista nga hindi man ka masahista subong. No, kay close man. And iban pa nga mga sector nga gusto man nila ipasulod. Okay. So, planchado na ni nga these are supposed to be the person nga itagaan naton pagsamod sa ganito mga ayo sila sa barangay gambala ko gid mo unahan na yung transport group kay because amo ni ang amon nga sa kung may mabilin siya ang iban nga sector ang i-cater naton. Now, knowing nga gamay ang aton nga resources and knowing nga gamay man ang manpower to interview, nagambal kita nga 100 lang ang masarangan namon in a day. 100 lang katao. Yes. Pero ining mga ginpanghambalan, pang ilang nga mga presidente, nga kamo nga 20, ani subong adlaw, ikaw man nga 20, susunod nga adlaw, naghambal man to sa iban nga may amo ni kami nga benefit. Ay, adjus. Nga nabaton. Yes, sir. Amo ginayang natabo. So, it spread like wildfire. Hindi na makontrol. Until nasang Wednesday, naghambal ako, okay, kay ari ka mo gid man di sa NGC. Okay. Hambal ko, tagain na lang sila sang number 1 to 100 para sa Miyerkules. Tagain na lang sila sang, kung may mabilin pa nga ara dagatambay, tagain sila another 100 for Thursday. Okay. And so on and so forth, hasta mag-Friday. So, solve na ang amon nga 100 hasta mag-Friday. Okay, Damo kakabto sa opisina, hambal namon, hindi na kami makita sa inyo kaya nakaplastar na as sa Friday kung sino nga mo ng interviewon. Yes, ma'am. Sa Saturday, hambal namon, kasi wala kami sing may na-prepare, pero the first come first. So, daw, wala gid ko magtundom bala. Amo gid niya gali ka damo, iya ang nagtagto. So, asa nga naga muna na. Ibsa kapon, pag-agi ko sa isa sa mga barangay diri sa Bacolod, up to 7 in the evening hatagay pa certification. Grabe, na, no? Ang ibang sinambalan ko na mong mga tao na nagkatuda na hindi ka mo anay magpangayo sang certification kung wala ka mo sure na number. Okay. Kaya ang may number na-estimate na namon kung pila inakalibo, pila pila, something like that. Pero ma'am, amo na nakaina, wala tagid ma-anticipar. Ma-foresee. Na amon siyang response sa mga tao. Ma'am, pero pila ang budget sa sining nga program kag pila ang target nga beneficiary naton kag bala may bilin pa ini nga pondo since nga ang pag-intindi ko do may na-release na kamo? Oo, amo ni siya ho. Ang hambal ni sang DSWD, it depends, hindi ka maghambal sang amount kung pila kay this is not uniform. Okay. Idepende na yan sa inyong interview kung sino ang mas nagakinanglan, kung sino ang gamay lang ang kinanglan. Okay. As a social worker, may ginatawag kami nga assessment. No? So, it's only us who can assess kung sino gid ang tagaan ang niya mo. So, no? So, kami fix nga, we have to serve 1,000. We have to, as long as may ara pa nga budget, that's why every day, ginasuma na mo na. And as of yesterday, may 2.5 million na kami na nasuma na sa mga nagkalagto. Okay. So, bago mag-amuni ang dalagan sa aton na hatagay, probably by Tuesday, depleted ng 5 million pa. Wala na pa. So, stop na natin by Tuesday. And then we will again wait for November na ma-release na mga another 4 million. Until lang 4 million. Ang amon na dilemma, bala kay, while we are, nag-observe kita physical distancing, the health protocol, pero here comes the bulig of the gobyerno na magadulot bala sang hindi tuman sining health protocol. So, I am in between the giving and the paghalong, ma'am. Everyone will have
will observe our health protocol. Yes, ma'am. In Kasi short, natagaan kami sa DSWD sa deadline. We Ah. have to do this until amuni. ah, That's why nabudlayan ng kami for out. yes. Subutang balon, ma'am. 5 million ang budget sini. Nga mo ni ang ipertenisher kag i-divide depende sa assessment nyo sa pangkinanglanon sa tawo. For October. For October. That's why, Sir Art, I'm sorry to say, no, nga wala ni namon ang masiling. Sa nga awla niyo ginambal sa radyo. Aha. Because dugukan kami sa tao. Yes. Diba? Mm-hmm. So, kagamay sang amon nga budget. We cannot do that in public. No? So that's why nga ang amon nga ginistorya ang mga presidente sa mga asosasyon, kagang sectoral representative, kay sila ni mahambal sa mga tao nila sa dalom. Oh, okay. Kuha mo nga amon nga punto, Yes, ma'am. Sir Art. But ang balon nga nag-coordinate ang kabugali sa different sector so that sila ma-evaluate sino gid sa ilang grupo ang dapat diri nga halatagan nga kinanglanon gid. Correct, sir. Ah. Sila nga, wala kami mag-install ng system. May system. Wala ginobserve ang system. Okay. So butang balon ang nagpalain driya kay ti siyempre makabalo to sa tupad nila may magpaybalo pag nga naka-avail siya nakakuha ko. Ikaw yan ano kaya? Amo nang naglain. Yeah, kay even in the transport sector, kung mag-10,000 na sila, kay I know, sa sakto sa una, balaan ko na mo nga sobra 10,000 ang transport sector. Even sa transport sector lang, kulang na yan. Correct. That's why, ang gindil namo, ng ila presidente, with the instruction na, or president or operator, I think, with the instruction na, sir, pilian nyo lang sa driver nyo. Ang Okay. masjid na nagakinanglan, Aha. kaya hindi nyo na sir pagtagaan ang nakakuha na sa libre sa kay nila kay may ginatag ng city government sa ilang mga driver. I-exclude na na sila. Pero si pagkabati siguro sa iban, ano nyo po? Yes, ma'am. So ang nabilin subong nga amo nitong atungaon kung sino dira ang maka-avail 2.5 million na lang. 2.5 million na lang. Pero dira pa kami makuha sa 2.5 na. Dira pa kami makuha sa itliti sa Bagyaw pa. Asus. Dira paglikwaon. Dason ina siya pila ang iban pagid nga may mga medical pagid nga ay gali ka related to COVID. Kay AX na mo that includes the medical, burial, and transportation. Oo. So, grabe. Subong gani gin-trim down na lang gid namon. No, ang good priority na lang gid gani namon. Ang ining na COVID na lang gid. Okay. Para nga siling namon para riyas na lang ang supporting document. Aha. So ang range sini ang pwede mabaton sang tawo, pwede gali 1,000 tub ang maximum nga 5,000. Yes sir, muna siya. O depende sa assessment yo kung pila ang pwede yatag sa iya. Oo, pero wala pagid gani kung ako nagnaog sa 1,000. Nagnaog lang ko sa 1,500. 1,500. Kaya kahapon, pag-isip namon nga 2.5 ang 2.4 ang na-consume. Okay. 2.5. Siling ko pwede pa ni kanaog ang iban sa 1,000 na lang. Aha. Sige. So anyway, ma'am, para sa benepisyo sa nagapalamati, da kay siling ko ini kapin pa kung hindi man insaktong pag-explikar sini sa mga barangay official. Si Ma'am Pasit naman yung basulon ni siyang tao, pero actually, ginawa man siyang isa gani ka pangayo bulig sa mga sektor. Ang problema sa iba na mga sektor, why man guro mapangop ang miyembro nila, ti kabalo ka naman sa tao, yan nga may makuha na siya mo, kabalo siya ng tupad yato, yan nakabaton, ang kilala yan nakabaton, kundi lain man buot yung hindi siya makakuha, maninguha, maninga managilot, bala ma'am, sa mga bakulon doon nga nagamonitor, anong mahambal mo, kag mensahe mo karon nga aga sila? Ay, nautod siya? Alas 9:15 na. Last na lang ni siya kay Mama Pasita. Action Hotline. Ay mga driver galisang kumpari kung nagkadto man to ho. Ma'am, sorry gid na utod ang linyata, ma'am, sa mga taga Bacolod nga nagamonitor subong once and for all para sa ila information. Ano ang mabilin mo sa ila this morning, Ma'am Pasit? Sir Art, ang gusto ko lang gid explain no nga di ba sang una sang stop naton. Ipagi na naton sa barangay kagdamo reklamo. Okay. Nga ay ang kilalan lang ni amuni nakabaton, something like that, no. So we try this kind of approach kami
o zona libre kung sino Okay. ang per sector, no? Pero daw hindi man gyapon mag-apply, no? So galibog man ang ulo ta. Pero ang ako lang gyud nga ginapangabay sa tanan, we will create a strategy na equal to everybody. So ang ako yung isang ginapanundong, which was suggested by other sectors, why don't you put their names and their numbers sa Pangyolo? And then dira na lang ka makuha. Though tawag sila na lang, by chance nila na lang kung sino nagabutan niya, muna yung tawagan na pag Oy. balon na muna yung makadito. Okay. Would Oo, that be do. okay, Sir Art, sa imobe? Pero do matyagan ko do kuan na guro masibod pag ginadamo pag ginamareklamo nya nano to yung biulo to man. Pero anyway, galing way ka ni choice tuon kun bisan ano nga system himuon mo ko mo nga overwhelmed damo ya ang nagakinanglan sa sayo gatag nga bulig. Ang subo pa, Sir Art. Kasi kundi wala sila kakuha sa NGC. Okay. Ang subo pag kaiban sa ila kundi nag-akupar mga tricycle, mga jeep, mga ano. Ay, abaw. Nagkadto sila diretso sa warehouse pag inamon. Ay agoy. Sus. Nagdamo pag tao ko. Ay abaw. Kaya kung makuha mo sila pudpak, amo gid na kasubo sila. Grabe no. Anyway, ma'am, salamat gid kag pakabakod ka part kiniya. Kunara ka sa serbisyo publiko siling gani nila basta ara kaya imo sa government nga serbisyo bisan 1,000 pang nahimo mong kayuan may jutay lang nga problema yan ang tanan mo nga nahimo ani malipatan pa ni gani mo hindi kaya gani elected ha kundi ara ka sa serbisyo da pakabakod lang ma'am Paset. It's okay, sir. That's part of public service. Ma'am, salamat gida sa time. Thank you, sir. Thank you sa action. Salamat. Action Hotline. Kamakon mo ni kay kabalo ka gin sikreto lang gani tani ni kay may instruction nga para makabulig sa tawo. Galing kay ilang tawon mo bala tuod ang picture. Nga mo ni dapat to kaari man ding IATF Visayas implementer sa COVID ni. Sa kay retired Major General Mel Feliciano, Sir, kabalo ko nga nagapaningwa nga buligan mo ning syudad sa Bacolod, pero please, ipabalo man ito sa nasyonal ay kung muna pasar naman ang Bayanihan 2. Basi may ayuda nga mabulig ang national government nga kinanglanon subong padaliin nyo di ang Bacolod. Padaliin nyo di ang mga pigado. Kengwa sinisubong kung ikaw si Ma'am Pasitero, ano nga system ang himuon mo? Bisan ako na budlayan ko mo. Sa kadamo sa nagakinahanglan kang apektado sa COVID-19, ayawan ka ni sang determine kung sino lang hatagan mo. Like for example, pili ka sa sektor butang tapa-abi i-cluster mo no? O sektor sang mga driver, amo lang ni makwaon mo da. Sa sektor kay hindi ka ni kay gong kwarta tikita mo sumong 2.5 million na lang na bilinda kapon 1.5 na lang nin pangatagan ni si iban paano mo paigoon abina sa tawo subong nga damo pigado amo ning iresulta kay epekto sang MECQ nga kon maglawig pa ni tob sa bulan sang Oktubre sa katapusan pamatyagan ko hindi ni amo lang ang problema nga tubangon ta. Kung ang tao ginagutom, hindi mo na yan madala sa pahog kag pag-implementar, pagpatuman sa regulasyon. Kay kung nagalingin ang bagulis na karon apektado, ginakon gutom siya. Hindi siya kapaminsa rin sakto kagusto, kaya way man siya trabaho. Kung ako pwede na nga ining simana, abi transport sector, kamo lang anay, no? Ario, pilian nyo da. Kaling kaya mo na kung ikaw transport leader, alam mo pilion si amo lang ni anay, amo ni anay, kitanan gani sila apektado, way na biyahe, isa ka bulan na niyo. Lapit na isa ka bulan nga way ka biyahe. Ti ano bing income mo? Tanom-tanom ka kamuti, ano pa na yung mangunod ya? Ay kalahain gid sang epekto sang COVID ni. Now, kabay pa nga ma-patch up ini kag mahatagan sang nagakaigo ng action. Kaluluoy lang ang hindi malabutan sang ayuda. Again, to retired Major General Mel Feliciano and the members sa aton sining mga opisyales diri sa Bacolod. Ako ya mismo ga panawagan kay Mayor Bing Yunadia. Mayor, sir, ano ang mahimo ta sini
sa sitwasyon subong nga iniklaro nga manifestation without any political color, barrier or political affiliation, aggravation or whatsoever. Ang tao sa Bacolod damo ginagutom. Ano kung may kwarta pa kita, ano sarang tamabulig ni Sheila? Or pwede kita yan, sininga, ayon ta ang Malacanang, total close magkamo ni Senador Bongo, ni Presidente Duterte, nga mabuligan ang taho tadi sa Bacolod. Kay basi sa ulihi, tanan kita diri masuspitsuhan nga may COVID, kay ginmasakit. Bangon nga inadlaw na nga wala magkakaon. Isan ano mo pa di kambal nga, ti survival ang pabuhi, ta paninguha kada. Tigaling ko na mo ni sitwasyon nga hindi ka mo ganito gutan niya makagawa. Mano ka lang abi? Please. Mayor Bing, Sir, retired Major General Mel Feliciano and the rest sang mga bright boys sang NGC, pangitain nyo man palihog ideya, buligi nyo man ang ginagutom, maluoy kamo. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Pamati ang namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalangnan. Malasig pero
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y sinsan ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang Las 9:32. This time check is brought to you by ACS. Ay, grabe. Tiyempo tado ginaalas lang gid, no? Kay Sir Arnel Delis may nga agad na kay Kat RST siling nga gutom na gid mga pumuloy kabakulod doon sila ya busog. Hindi lang busog, kundi busog gid. Sino ginatumod yun na di man? Arcelin Tan, hindi na madulang COVID kung sige minuting ospital kag doktor. Nga bisan hindi COVID, hambalon nga COVID. Sila lang gid ni makatapos ang COVID ni. Siling ni Marilyn Yabot, kung may mo sang DSD nga mapa-down to 1,500, nga hindi na lang pagparihuson tanan para tanan makatilaw man, equal distribution, so everybody happy. Dugangan talan ni karon basin siya gid way kumalabutan iba naton nga matupiko karon nga aga. Ang ako lang rekomendasyon sa aton magka-action Dr. Alfred's Pure Mango una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod Action Radio!